Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Pabatian man kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagiyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Masobra sa 1,000 ka mga traditional jeepney sa Bacolod nakapakonsolidate kag padayon makabiyahe sa Mayo 16. Manokan Country ginapaabot nga mahawanan na antes matapos ang bulan sang Mayo. 3 patay sa mabubuan sang DRRMO vehicle sang kamingawan sa Kabangkalan ang isa ka motorsiklo. Lalaki nga nakpan nagapamay kay sa business permit ginpamatbatan nga bilanggo sang 6 ka bulan tubtub 2 ka tuig. Kag sa good vibes, mga popular nga ginapaliguan nga mga suba-subo nga tig-ilinit at tanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, dry run para sa magabiyahe nga electric jeep sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod. Magasugod buwas nga adlaw bisan pa nga mayara sa nagapamalabag nga toda. Pagasuguran ng 5 ka adlaw nga dry run para sa magabiyahe nga electric jeepney sa Barangay Vista Alegre kag Barangay Kabug sugod buwas. Kabahin ini sa ginaprubahan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa ginadihon nga green route sa Bacolod. 8 tanan ka mga e-jeep ang gamiton para sa separado nga dry run. Ini sa pihakman sang pagpamalabag sang pila ka mga katapos ng Tricycle Operators and Drivers Association sa Barangay Vista Alegre nga nagakabalaka sa epekto sang dugang nga rota sa ila matag adlaw nga pala nga buhian. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga ang mga e-jeep ang ginalauman mangin alternatibo nga option para sa mga katapos ng transport sector nga nagpaidalom sa Jeepney Modernization Program. Nagpanugyan si City Administrator Lucille Helvolea nga kuntani mapadangat sang katapos ng toda ang ila concern sa barangay agud ini ang gilayon nga matagaan na tensyon samtang nagapadayon ang ginahimo nga pagtuon sa ginaplano nga green routes. Sa number 9, anay head sang NBI Counter-Terrorism Division amo ang pamuno sa karon sang NBI Bacolod District Office. Sang Mayo 6, ginpatigayon ang turnover sa tunga ni anay NBI Bacolod Agent in Charge Attorney Renwa Baldovino kag ang bago karon nga pamuno nga si Manuel Fire Jr. nga isa ka certified public accountant. Sunod sa kay Attorney Jose Gabriel Jr., ang executive officer sang NBI Bacolod sa karon may ginhikot pa balik sa headquarters si Fire kag natala na ang iya nga pag-abot sini nga semana. Antes nga nagpamuno sang Counter-Terrorism Division, si Fire sunod sa kay Gabriel, nagserbe man nga pamuno sang NBI Capiz. Na-assign naman subong si NBI Tarlac si Baldovino bilang executive officer. Sunod sa kay Gabriel, kabahin ini sa regular nga rotation sa talatapan sang NBI. 7 ka tuig nga nagserbi sa NBI Bacolod si Baldovino. Ang mga pending nga kaso kabahin na sa mga gin-turnover sa bago nga pamuno sa sunod sa kay Gabriel. Sa ila nga pagsapol kay Fire, ang panugyan niya sa ila amo ang obrahon lamang nila ang ilang nga trabaho. Nag-meet kami nung Tuesday before siya bumalik ng Manila. Basta sabi niya, trabaho lang tayo. Wala tayong pipiliing trabaho. Hindi tayo magfo-focus lang sa isang klase ng agreement. So open kami for as long as nandun sa primary jurisdiction ng NBI. So wala bang additional agent, regular agent NBI para sa Bacolod? Kasi alam wala po. The same, ang manpower namin is the same pa rin. Napalitan lang ang head. Sa number 8, padayon ang assessment kag validation sa mga mangunguma nga magabaton sang financial assistance bangod apektado sang El Niño phenomenon.
Suno kay Chiki Gonzales, ang pamuno sa Provincial Social Welfare and Development Office ng Negros Occidental, ginatinguhaan nilang mapadasig ang pag-process agud to nga sa nagakaigo nga tion ma-release ang ayuda sa mga 5,000 ka mangunguma. Pathag ni Gonzales, maid-id nila nga ginahikot ang papeles. 10 milyones pesos ang pondo nga ginpainsang probinsya para sa apektado. Magluwas sa tig 2,000 pesos nga financial assistance nga ihatag, mag-release man sila sang food packs sa mga farmer beneficiaries. Damlag pa naka-release na sang food packs bilang bulig man ang Regional DSWD Office. So the same na siya Japon, identified or eligible na mga beneficiaries na kung is makareceive na siya Japon sa 2,000 pesos per farmer na. How soon bang madali na LGU na ito? Ang aton, ka-initial na man kita process, Municipality of Kawayan, Hinubaan, ang aton Municipality of Isabela, San Enrique, kag ang subong ay pasulod naman is Municipality of Ilo. By June or at the end of the month, may map, Ginatry ginato, no, fast track ang mga document. Sa number 7, sa lakyan sang DRRMO sang Kawayan LGU kag motorsiklo na bungguanay, duha patay. Patay sa Raymark Cagas nga nagadala sa motorsiklo kag ang aider sang rescue vehicle nga si John Philip Atiliaga matapos magbungguanay ang rescue vehicle sang Banwa sang Kawayan kag motorsiklo sa barangay Talubangi, sudad sang Kabangkalan, kaina sang kaagahon. Sunod sa kay Kabangkalan City Deputy Chief of Police Captain Jolan Vinson, padulong sa ospital ng rescue vehicle nga may karga nga pasyente, apang hinali na lamang nag-agaw sang iya nga lane ang nagasugata nga motorsiklo nga ginamaneho ni Cagas, gani nagbungguanay sila. Pilaso naman ang backrider sa motor kag wala naman ang samaran ng driver sang rescue vehicle nga si Michael de la Cruz. Sa karon, yara sa kustodiya sang Kabangkalan City Police Station ang driver sa rescue, samtang padayon naman nga ginabulong sa ospital ang backrider sang motor. Sa number 6, 3 patay sang magbungguanay ang DRRMO vehicle sang Kamingawan sang Kabangkalan City kag isa ka motorsiklo. Patay 3 ka mga kalalakian nga nagaangka sanay sa motorsiklo matapos mabunggo sila sa salakyan sang DRRMO sang barangay Kamingawan sang Kabangkalan Lunes sang hapon sa Aquiles Zaico Avenue, Barangay 1, Kabangkalan City. Suno kay Kabangkalan City Deputy Chief Police Captain Jolan Vinson, ang nagkalamatay ginkilala nga sanay Glenn Ramirez, Joven Pineda kag Brix Ralios. Dugang pa niya, ang barangay Kamingawan DRRMO vehicle ang may karga nga pasyente nga dalon sa Kabangkalan District Hospital sa mabunggo ini sa motorsiklo nga ginasakyan sa mga biktima. Wala matalupangdan sa nga nagadala sa motorsiklo nga nagapadulong ang salakyan sa Kamingawan DRRMO bangod nga kumpiyansa siya kay nag-go ang traffic lights. Gindetain ang driver sa barangay Kamingawan DRRMO nga si Paul de los Reyes sa Kabangkalan PNP. Sa number 5, NEPC franchise bill aprobado na sa second reading sa Senado. Ginaprubahan na sa Senado ang House Bill No. 9805 nga naghatag sang prangkisa sa Negros Electric and Power Corporation o NEPC sa second reading sang kahapon. Ang prangkisa maghahatag sa NEPC sang joint venture agreement sa tunga sang Prime Electric ug Central Negros Electric Cooperative nga mag-take over sa distribution services sang CENECO sa mga syudad sa Bacolod, Silay, Talisay kag Bago kag mga banwa sa Murcia kag Don Salvador Benedicto. Si Senator Grace Poe nga pamuno sang Committee on Public Services ang nagduso para sa passage sang bill sa second reading sa Senado. Sa number 4, ginpamatbatan sang 6 ka bulan tubtob 2 ka tuig kag 4 ka bulan nga pagkabilanggo ang isa ka lalaki nga may kahilabtanan sa pag-obra sang peke nga mga business permit sa Bacolod City. Sa desisyon ni Acting Presiding Judge Michael Hans Gaster,
Ang MTCC Branch 3 sa Bacolod sa tuong Abril 2, 6 kabulan bilang minimum, tubtub 2 ka tuig kag 4 ka bulan nga pagkabilanggo bilang maximum ang pamatbat sa kay Jaymon Oliveros para sa falsification of public document nga kaso. Suno kay Attorney Jose Gabriel Jr., ang Executive Officer sang NBI Bacolod sang Pebrero, sila nagpatigayon sang entrapment operation angot sa reklamo nga paglapta sa mga peke nga business permit sa Bacolod. Natigayon ang pagkadakop kay Oliveros sa isa ka mall. Nagatrabaho siya sa isa ka portrait shop sa Bargaina Square Mall suno sa NBI kay nagabaton sang transaksyon kung wala ang tag-iya sang amo nga shop. Sa rearrangement nga ginpatigayon may pagkambyo sa desisyon si Oliveros kag siya ang nagplead guilty sa kaso. Suno kay Attorney Inban Cristales ang Public Attorney's Office kag nagtiglawas kay Oliveros, nag-apply for probation si Oliveros kag ini ang gin-grant. 2 years, 4 months, and 1 day. Nasa dispositive portion niya. Naka-highlight siya mismo sa dispositive portion ng judgment. Ano nga case? Specific na case? Falsification of public document to. If you remember earlier this year, nag-conduct ng parang review ang NGC. So nalaman nila na nagkalat ang mga fake na documents, fake na business permits. Sa number 3, non-exclusive franchise para sa water suppliers ang ginaluso sa konseho para masolusyonan ang problema sa supply sa tubig sa syudad. Plano sa Bacolod LGU nga masolusyonan ang kakulang sa water supply sa syudad, ilabi na sa mga barangay nga halos 0 to 4 hours lang nga mayara sa supply sa tubig halin sa Basiwa Prime Water. Ginaduso ni Councilor Vladimir Gonzales, pamuno sa Committee on Ways and Means sa konseho, nga mapatpat ang nga pagsulundan kag polisiya agud matagaan sa non-exclusive franchise ang mga water suppliers nga nagatuyo mag-construct, establish, commission kag operation sa water supply system agud nga masabat ang kakulang sang supply sang tubig sa syudad. Ginsiling ni Gonzales nga taliwa sa ginakabalakan sa pila ka mga konsumidor, hindi basta-basta ang pagsaka sa bill sa tubig bangod sa magapabilin ini nga regulated sa National Water Resources Board. Plano sa Bacolod LGU ang joint venture agreement upod sa interesado nga water supplier, ilabi na sa pagtukod sang intake water pump and filtration system agud nga makakuha sang duga nga 15 to 20 million liters a day nga supply sang tubig. Nga for example, ga-apply sila sa pila ka number of barangays, especially for those barangays na hindi man present ang basiwa, wala linya bala. And estimated siya na is mga more than 40% na wala linya sa basiwa. So wala labot sa problema naton, even ang may-ara linya nagka-problema kita. So this will pave the way nga malinyahan man ang iban nga mga consumers. Sa number 2, Manokan Country sa Barangay 12 sa Bacolod ginapaabot nga mahawanan gikan sa mga illegal structures antes magtakop ang bulan sang Mayo. Magluwas sa mga illegal structures nga ginapangguba sa Barangay 12, may anong pa ka mga baligyaan kag hayop-hayop sa nasakpan sa Barangay 10 malapit sa Manokan Country ang napangkakas na matapos ang clearing operations ng katapos ng City Legal Office Enforcement Team. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga ginabulubanta may 20 pa ka mga pamalay sa likod sa Manokan Country kag sa sulod sang Vendors Plaza ang wala makakas. Gani magapadala sang truck ang syudad agud nga masugura na sa mga illegal settler families nga apektado sa clearing operation ang paghakot sang ilang mga pagkabutang pagkadto sa na-award sa ilang nga relocation site. Ginapaabot ni Ting nga antes matapos ang bulan sang Mayo, mahawanan na ang lugar agud masirad-an na ini sang SMPHI kag matigayon ang demolition sa Manokan. Ang mga tenants ang magasaylo sa ginatapos karon nga temporary facilities ng SM nga mangin rent-free sa sulod sang 18 ka bulan. Amon tilawan namon na within this month na ang sa likod sa Manokan Country matagaan na relocation site para isa na lang kapag pa-vacate sang Manokan Country ang illegal settlers sa likod.
Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Mosobra sa 1,100 ka mga traditional jeepney operators kag drivers na kahingagaw pa consolidate sa ilang mga prangkisa. Sila makapadayon man sa pagbiyahe matapos ang Mayo 15. Nakahingagaw ang mga magpa-consolidate ang may kapin sa 1,150 ka mga traditional jeepney units nga operators kag drivers antes ang ginhatag nga deadline for franchise consolidation sa Abril 30. Gani pagkatapos ang Mayo 15, pwede pa makabiyahe sa syudad ang among mga traditional jeepney. Gisiling ni LTFRB OIC Attorney Salvador Altura Jr. Mag-issue sila sang QR-coded stickers sa mga traditional jeepney units nga nagpaidalom sa consolidation ug mahapos ini nga ma-identify sa law enforcement agency sa tion nga ipatuman ang dakpanay batok sa mga kolorom nga mga public utility vehicles. May masobra naman sa 1,000 ka mga traditional jeepney operators kag drivers ang wala na paidalom sa franchise consolidation. Sila ang kabigon nga mga kolorom sang LTFRB pagkatapos sang Mayo 15. Ginpahayag ni Lilian Sembrano, pamuno sang Kabakod Negros Transport Coalition, magabiyahe sa gihapon ng ilang mga traditional jeepney nga wala nagpa-consolidate. Nagpadala na sila sa appeal sa Kongreso ug Senado agud matagaan atensyon ang ginakahangaw nila nga pagkadula sa ilang palangabuhian tuga sang ginapatuman sa karon nga jeepney phase out. Nag-aayo kami sa LTFRB na kung pwede magpagawa sila ng ilang final statement or advisory nga no need na magkuha sa special permits or amo na for time being tapos ko pa ang aton nga pag-address ng problema sir kag wala pa solusyon. Pending sa request nyo kay Kabigo na ka mga koloro, mabiyahe ka mo Japon sa Mayo 16, ma'am? Yes sir. Yes sir, mabiyahe kami. Ang ina siya tanda sa paamon nga protesta sa pagbalik sang amon nga prangkisa kag ang pagbalik pasada. Sa Good Vibes, bangod sang mainit nga panahon, isa sa nangin popular nga destinasyon karon amo ang suba. Yari ang pila ka mga suba sa Negros nga pwede mapaliguan sa report ni Romeo Subaldo. Sa Gihulngan City, popular katama ang ginatawag nga Kansalakan Enchanted River. Imagine na bala nga may amusin ni kolor nga tubig sa suba nga ginalabyan lang sa mga salakyan. Hindi ka na mabudlayan pakadto diri kay man sa higad lang ini sang dalan. Via Isabela Negros Occidental, makalusot ka na paghihulngan kag samtang nagabiyahe ka padulong sa city proper, malabyan mo lang ini. Kung weekend, puno ini sang tao. Hindi man maglayo ang kolor sa tubig sa suba sa Wilfredo's campsite sa Barangay Uringaw sa Kabangkalan City. Diri naman nagahalin ang tubig gikan sa Mag-Aso Falls sa babaw lang inisang Mag-Aso. Color blue man ang tubig sa suba kag pwede makakamping sa kilid sini. Sa Silay City, naging popular naman sa peak ng pandemic ang suba sa sitio lupa sa Barangay Kapitan Ramon. Pero subong, wala na sang talaklasan para mag-dive. Pero pwede sa gihapon ma-enjoy ang pagpaligo sa suba nga wala na nagalumpat. Sa idalom sang Taytay naman sa Barangay Pandanon, sa Don Salvador Benedicto, ginalabyan lang sa mga salakyan, ining Taytay antes sang arko. Sa idalom sini, may batahuman diri nga suba, basta gani tapos ang ulan, amo sini ang kulor sa tubig, katugnaw, kag katinaw.
siyempre, popular subong ang suba sa Tinungan sa Barangay San Fernando sa Talisay City nga puno sang tawo kun weekends. Di ka naman sa kabukiran sa Talisay ang tubig sa sining nga suba. Kuluyag mo nga matinaw pa ang tubig kadto ka temprano pa ukon kun weekdays. Tandaan nga sa pagkadto sa sining nga mga suba, kung ano ang inbitbit mo nga basura, dalun man pauli. Hindi magbilin sang basura. Ililisipon na lang ang mga suba nga manami padiguan kani i-preserve ta kung ano pa ang may-ara kita para ma-enjoy pa sang aton mga kabataan. Barbie, siguro nagpopular kita mga suba. Number 1, kainit. Number 2, yung sa suba kabugnaw ang tubig, may mga kahoy nga pwede pasilungan. Eh, ba na libre mo din? Actually, ang ginamit na namin, libre siya. Pero ako ay agree, nami idyang tubig sa suba. Hindi parat. Kago ito mga balita sa Negros, subunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Ito dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negros. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.